Nakalana nga magpatigayon sang earthquake drill ang Iloilo City Government sumugod subong nga adlaw bilang preparasyon sa tion sang linog kag iban pa nga emerhensya. Umpisa subong nga adlaw Miyerkules, Oktubre 15 ang first floor tubtub 4th floor ang mayara sang drill. Samtang sa Webes naman ang 5th floor tubtub 8th floor kag sa Biyernes ang kabilugan nga City Hall. Mag-aumpisa ang earthquake drill alas 9:30 sang agas diin mayara sa mga personal sa Iloilo City Hall nga magapanguna sa amo nga drill. Iluan nga una na nagmando si Mayor Isa Treñas nga dapat magpreparar ang mga empleyado sa Iloilo City Hall sa tion sang emerhensya. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM.